Mga empleyado nga magasug-alaw sang bag-ong tuig nga malayo sa ila pamilya nagpakigbahin sang ila istorya kag nabatyagan. Nakatutok John Sala. Halos tanan nagahandom nga sa pagsaulog sang bagong tuig upod ang ila pamilya. Pero hindi gid malikawan nga dala sang obra, hindi makaupod ang pamilya. Si Cyril sang Surigao empleyado sang isa ka fast craft company, tuman gid ang kasubotag sa makitang mga pasahero nga iya ginaserbisyuhan, agud nga makapauli sang matawhay sa ila destinasyon. Miss ko kayo lahat. Mahal na mahal ko sila. Sana andito sila sa tabi ko ngayon pero wala. So ingat na lang palagi. God bless. Si Almark naman nga isa ka tripulante, kung pwede lang nga maghingagaw kung tani puli sa Negros, mapuli gid ini. Duwa ka tuig na nga wala sini makitang iya ginikanan. Siyempre, wait may mo kay pangita man obra. Obrahan ta danay. Si Cyril kag si Almark, ang duwa lang sa mga magasug-alaw sang bagong tuig nga malayo sa ila mga himata. Mabudlay man apang padayon nga nagahimakas para makabulig sa ila pamilya. Upod kay Cirilo Renduque, John Sala, Western Visayas.